may pronouncement that if you destroy my country, my only country, tayin kita. Huwag na tayo magbulahan dyan. Pag sinira mo, you destroy the future of our children. Alam mo, sa totoo lang, kung may panahon, it's sunset already. So, wala man kuno sang problema kung may mga sala sila kay ginaako na kuno nila, hungod man o kung hindi, apang sa droga, hindi kuno mahambal nga ginahungod gid nila. Siguro kay arang mandok bala sa mga operations kung magbato, abi ang subject, unahan na lang kaysa maunahan pa ang mga otoridad. Apang ang sa mga drug lords na manyagin raid kagin patay, pati na ang mga alkalde, suno kaya Presidente Duterte, iya na kuno. Meaning, he is taking responsibility. Tanan nga na raid kuno nga mga alkalde nga nagkalamatay, iya na kuno. Kumbaga dugin ako nya gid bala nga iya na bala kaymuan. He assumes full responsibility sa madugoon nga anti-drug campaign, ilabi na sa mga drug lords kag alkalde. So kung mayara kuno sang dapat nga mapriso, hindi ang mga pulis o kunang PDEA kundi siya. Bangod nga nagaakto lang ang mga ini santo sa iya nga mando. Kasi balabuas mahambal naman ni si Harry Roque nga ga-joke lang ang presidente balahaw. Pero sa inyo mga kabombo, ano ang inyong panulukan sining drug wars ang administrasyon sa karon? Kay makitaan ta wala man gihapon nagakaubo sining droga. Ag honestly no, hindi basta-basta ang mga tinaga nga ginbuyan sa presidente do nag-ako ka naman lang ikaw mismo nagpapatay sa ila, which is maskin liso-lisoon ta pa sala gihapon, immoral kag illegal. May nagakabasahan pakitanong ang mga supporters bala nga proud sila kay the president is taking responsibility kuno. Pero san o lang nangin ka proud man ang pag-ako sa pagpatay sang iban nga tawo? Let's say durugista man na abi apang mayara man sang due process, may layi kita digani, may human rights, kag sigurado gid kita bala nga tanan to nga napatay imbulbado sa droga. Kaya sang 2016 no, nag-ako man si Presidente Duterte nga siya mismo sang alkalde pa siya sa Davao nga siya mismo sa iya mga kamot, siya mismo ang nagpatay sa 3 ka mga persona sa Davao nga imbulbado man sa droga. Sabi no, proud pa siya nga ang balon nga siya mismo ang nagpatay just because ara ka sa poder do ibutang mo na lang sa imo kamot ang kabuhi sa imo mga constituents. Kag if he is really taking responsibility, then atubangon niya ang ICC kay kung kampante kasi mo kagalingon, hindi ka mahadlok sa confrontation, hindi ka mahadlok magatubang. So hindi magnubo sa 25 ka mga local officials ang nagkalamatay sa idalom sang termino ni Presidente Duterte may kaangtanan sining drug war nga magatakop na sa Hunyo sa masunod nga tuig. Speaking of election, no, pila na lang kadlaw, Nobyembre 15 na ang ginahulat-hulat nga substitusyon kaya kalabanan nagalaom na ni sa mga pasabog abino o kun mga stratehiya bala sa mga kandidato, partikular na sa PDP laban kay do alang-alang man nga si Senator Bato de la Rosa kag si Senator Bongo ang ilang representative kay obvious naman siguro nga ara lang manada sila para buslan. So pinagbinagon taman no kung ano iniayhan o kung amo bala iniayhan nga patakaran nga administrasyon nga pagpamuno ang aton gusto magpadayon sa masunod nga anom na naman katuig. Hindi naman kita siguro bulag no sa nagakatabo dere sa aton nga gobyerno. Apang wala gisang tsansa no nga mag-isa bala ang oposisyon kay kainagin pahayag ni Senator Manny Pacquiao nga alang-alang gid nga matuman ang mga panawagan bala nga matandem sila ni Vice President Leni Robredo kay i-push siya gid kuno ang pagka-presidente. Amo man ang iban pagid nga mga kandidato sa oposisyon may kanya-kanya man nga plano do kanugon bala nga imbis tani no mag-isang ilang boto matunga-tunga pati paano nakaron nila be no mapierde ang administrasyon o kunang alay sang administrasyon kung nagatunga. Samtang sa bahin naman niya ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos igatakol pa sa COMELEC ining petisyon nga ginfile sang pila ka mga grupo nga kansilahon ining iyang certificate of candidacy. Sa pagkapatigayon sang hearing no ang COMELEC agud ma-determinar kung mayara gid man sang misrepresentation nga ginkomiter ang anay senador.
pila pakita kabulan mga kabombo nga binagbinag no sa nga sitwasyon sa aton nga pungsod kung sino ang aton nga pagasuportahan kag hindi man bud silingon nga kung sino ang imo nga ginasuportahan hindi mo na siya pag i-criticize kumbaga tanan-tanan nga ginahimo insakto naman lang no kaya kung may maayo na siya nga ginahimo ti ginadayaw mo man no apang ko na kumbaga hindi mo man niya pag-tolerate bala no kung hindi insakto ang iya ginahimo ay dapat hindi kita mangin makakandidato no kundi paangi kaayo sang pungsod ang aton nga palabihon. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi o kung alas 9 ang gabi siningation aton na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jireh. So, ngayong gabi, sa itong mga kabombo, no, isa pa wala doon sa inyo nga tanan. So, Bombo Jireh, live kita diri sa public plaza sa syudad sa Bacolod, ko sa diin, no, naman ko diri sa kilid, sa mga baligyan. So, sa mga kisko, Bombo Jireh. So, akong itunagan, no, ang bukas pa. No, manarado na ka mo? Hindi pa man, so, Bombo Jireh. Nagpasilong ako diri sa buong kay nagaulan, no? Ang aton nga tiyempo diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Jireh, hindi man mabaskog ang ulan, apang basa na gid ang milog nga mga dalanon sa paglibot-libot taman kagina, no? Kag pag-check ka sa mga areas. So far, wala man, Bombo Jireh. Bombo Grace? Yes, Bombo Jireh. Bombo Jireh. Batian mo ko Bombo Grace? Yes, Bombo Jireh. Sige, go ahead. So, tagsabong ang sitwasyon di Bombo Jireh sa syudad sa Bacolod, especially diri sa public plaza, mga katawhan yung galalabay, malaka na lang din Bombo Jireh, no? Kay dugay-dugay manog alas 10 na, kag atong tandaan mga kabombo, no? Every 10 p.m. until 4 a.m. ang curfew hours. Kag mga kauturan ta, mga drivers, mga jeepney driver, mga taxi drivers, sa gihapon nagagalabay day Bombo Jireh panglaka na lang man ang mga pasahero kag kita ta man ang iban nga mga jeep no nga wala naman Bombo Jireh sang plastic barriers ang iban mera pa. So Bombo Grace, matudo dira sa karon ng ulan? Di man gid Bombo Jireh, actually do man nagulaw naman gani. Pag tulo talithi lang kag ang talithi bala ni man mamba nga gamay lang no padako katulo no sang pagtalithi Bombo Jireh. So Bombo Jireh kay buwas nga adlaw magaselebrar kita sa ginatawag nga 5 din Nobyembre no sa diri sa Negros Occidental. So Bombo Jireh ang ini nga celebration no makabigid nga highlight no para sa aton no nga mga Negrosanon kay way back 1898 Bombo Jireh, no? Correct me if I'm wrong. 1898 nangin mahilway no sa pagpanakop sang Spanish or mga Spaniards Bombo Jireh. Kaka very unique pa Bombo Grace no sa pamaagi sa mga Negrosanon agod nga malutos no kon maangkon ining kahilwayan. Kag Bombo Jireh, batian mo. Batian ko. Oo. So, Bombo Jireh, ang ini nga celebration o kung pagkaagom tablas ang kahilwayan, no, manami ini nga istorya, no, bantayan na abwas, no, sa mga special features kay dira mabalaan, no, nga ang ini nga kahilwayan, mayunik na siya, no, kag hindi basta-basta ang inagyan sa aton mga kauturan, no, mga baganihan ta Bombo Jireh nga nakipagbato sa Spaniards, no, kag sa pag-colonize kid, no, sang lahi nga mga Espanyol diri sa aton nga pungsod ilabi na gid sa Negros Occidental. So Bombo Jireh, sa iban nga mga tuig bala, no, nga nag-agi na, naglabay na, gina-celebrate din naton nga bongga gid bala. Bombo Jireh kay lain man gid siya kung makagom kasang freedom nga ginatawag do nakuhaan kasang tinik pala sa Tagalog pa sa imong lalamunan kag sa aton sini nga mga kauturan nga ara gid sa amo tong tiyempo Bombo Jireh ang ila sini nga pamatsyag no grabe nga
asa subong nakahatag man sila sa aton sang natawag nga ginhawa kahilwayan. So Bombo Jireh kuan ta pahayag ang Deputy Chief of Police or Deputy Spokesperson sang NOCPO, no, sang Negros Occidental Police Provincial Office regarding sa buwas nga pagahiwaton nga celebration didto nayon sa provincial capital, no, Bombo Jireh, si Police Lieutenant Abigail Donasco. So secure nila buwas ang Bombo Grace? yes. Medyo nag-autodotod ka. Sige, Bombo Grace, padayon. Bombo Jireh, secure buwas sa atong mga kapulisan sa NOCPO ang matabo nga programa sa provincial capital. So Bombo Jireh, maliban sa seguridad, mera man nga tawag nga pag bantay man no sa matabo man bala posible nga himo sang rally. Bombo Jireh, buwas nga adlaw kay kalabanan gid nga mga celebration no, mga kaangay sini may pag-alsa or pag-rally nga ginatawag. So ato mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office no ang ready gid was prepared na kag was madamo gid sa mga katawhan no ang kadto upon mag-attend sa sini nga celebration, mga mga leaders mga LGU leaders upon aton pagid nga mga bisita diri sa Negros Occidental. So Bombo Jireh, buwas gani no mera ta paabuton man nga dako man nga bisita or dako nga personality. So si Vice President Leni Robredo makadto sa Negros buwas, no? Timing gid Bombo Jireh no, gin timing gid sang aton nga Vice Presidente sa Pilipinas nga si VP Leni Robredo nga magtambong man ka kadto man din no para makalagaw man siya sa Negros Occidental. Kag ang aton sini nga gobernador Bombo Jireh paunahan niya ni buwas ang ceremony no, kag aton mga kapulisan ang mag-attend man si Police Lieutenant Abigail Donasco nga Bombo Jireh nag-birthday man digani sa pagstay no sa NOCPO 1 So year first subong anniversary sa karon akong subong adlaw Bombo Grace no ni Lieutenant Abigail Donasco bilang spokesperson sa NOCPO. Kag labay man lang aton Bombo Grace, birthday mo manggali subong no? Ay oo. Kakalipat ko pala Bombo Jireh. Happy birthday lang ako no Bombo Grace hambal sang aton mga kabombo. Wow, thank you again mga kabombo no. So, aring duty ta Japon, mali pa yun ako Bombo Jireh ga serbisyo. Balik ta Bombo Jireh sa 5 de Nobyembre nga celebration para buwas. So aton nga mga kapulisan may mga grupo na nga magbantay no, especially ang CDM bala nga tawag Bombo Jireh, Civil Disturbance Management no, grupo ni siya sang kapulisan nga magabantay sa mga area nga ginapatigayunan sa mga rally. So buwas nga adlaw bantayan alas 8 sang aga ang programa sa provincial capital. Kag malipayon si President Donasco no nga nag-celebrate siya sa isa ka tuig diri sa NOCPO kag buwas 5 de Nobyembre Bombo Jireh. First time diri sa Negros Occidental nga mag-celebrate sa 5 de Nobyembre ko po mga kapulisan ta sa Negros. So Bombo Jireh, pamatian ta ang pahayag sa Deputy Spokesperson sa NOCPO nga si Lieutenant Abigail Donasco. So yun ma'am no, dito sa atin, especially sa Negros Occidental, our preparation when it comes to ating 5 de Nobyembre is sa ating security. Of course, we are expecting that a lot of personalities will be coming on that day, mapa-politician, hindi natin alam, no, mga artista or anything malalaki sa Pilipinas is we provide them security. So, next po no, is ang preparations po din namin when it comes to the deployment of personnel with their each and every tasking. Tulad po sa akin, I will be also going on that day and other police personnel na na-assign na pupunta doon other than security. So, it has been prepared naman ma'am, hindi lang ngayon but on the previous weeks na pag-usapan na po yan. So, most prepared po tayo for tomorrow's activity. Kasi di po may mga rally na magaganap, ma'am. Ano pong gagawin ng PNP dito? So, we're expecting these things to happen, ma'am. Alam naman natin na sa ating kapulisan, yan, meron nga tayong tinatawag po na CDM, ma'am.
o yung civil disturbance management natin na kinabibilangan ng mga kapulisan para sila po ang maghaharang o pipigil pag may mga rallies po tulad na ganyan po na mangyayari. So yun ma'am, no, it has been celebrated for 123 years. And tomorrow we will be also celebrating this monumental event here in Negros Occidental. And despite that there is pandemic, we will still be celebrating it, given that we will be following the MPHS or Minimum Public Health Safety protocols natin para wala po tayong ma-violate and mas maging masaya po ang ating pag-celebrate ng 5 de Nobyembre. Ito ang pahayag no, nagikan sa Deputy Spokesperson sang po nga si President Abigail Danasco. So, Bombo Jireh, buwas, no, kung wala lang tayo pandemic, masadya ni para sa aton. May ara pa na bala Bombo Grace ginapatigayon nga mga fancy drills no kung tani kada 5 de Nobyembre bala kag mga ano pag mga nagahimo-imo man nadala sa mga kanyon bala Bombo Grace. Sakto na Bombo Jireh. Kasi sa mga estudyante required na Bombo Jireh nga may project na sila sa ilabi nga subject no nga araling panipunan. So kung sa college may mga subject lang nga kaangay nga inline bala sa amoni sa atong nga history no gahimo na sila Bombo Jireh sa mga role playing no. Amo nang ginahimo nila. So bong kamingaw pero kay buwas importante nga maselebrar gid ang 123rd no nga Independence Day or 5 de Nobyembre diri sa Negros Occidental bisan nga simple lang Bombo Jireh. So Silay City Bombo Jireh magkadto kadira no naka field trip kami sang estudyante pa ko. So madamo gid didto ya sang mga memorable no nga mga places no nga natabo bala ang natawag nga pag revolusyon Bombo Jireh. Amo gad Bombo Grace so bantayan ta buwas nga adlaw no kag kabay pa nga mangin malinong kag wala lang bala sa may magluntad nga ginamo kon ano man nga mga pagbayolar no buwas nga adlaw Bombo Grace. Yes, Bombo Jireh. So Bombo Jireh makadto naman kita sa Western Visayas no nabahin man Japon sa atong mga kapulisan regarding Bombo Jireh sa natabo man no sang Undas or Tigkalalag 2021. So manami nga balita kay manubo-nubo Bombo Jireh ang record or ang kaso sang krimen no sa bilog nga Western Visayas. Kung compare mo siya sa nagligad nga mga tinuig kag nagligad pagid nga pandemic. So Bombo Jireh, according sa spokesperson sang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnold Solis nga nagnubo manggid kag ang ini nga mga krimen hindi na siya angot sa pagselebrar sang Tigkalalag no nagakatabo lang ni siya Bombo Jireh sa palibot bala no kag ang Western Visayas ang nagakalipay gid Bombo Jireh sa amo ni nga resulta no sang ila man nga pag-assess ang ila pag-evaluate. So isa sa mga reasons or dako nga reason Bombo Jireh nga wala sing maayo or nagnubo gid bala ang rate no sang krimen kay tungod nga ang mga katawhan kalabanan nagastay sa ila balay no kag sarado mga patso no wala gid mayo gagwa. So that's why nga ang mga utod ta nga mga biktima bala kung tani ti wala man sang mga biktima gid mayo Bombo Jireh. So Bombo Jireh ang data sini no kung i-compare ta sang last year no may ara sang na-record nga 307 incidents sang 2020 na siya kag nagnubo no subong miara kita sang total crime nga 174 no nga na-record. So subrashin no ang ginubo Bombo Jireh sang na-record nga mga krimen diri sa Western Visayas. So mga kapulisan ta ang sa gihapon no bisan tapos na no ara ta subong sa November 4 na nagabantay man sige hapon no sa mga patso kag sa mga lugar kung sa diin nagatinir ang mga katawhan especially malapit naman Bombo Jireh ang bulan sa Disyembre. So still alert lang kag ang aton mga kapulisan ang naga secure gid sa aton no para nga hindi kita maano Bombo Jireh. So
So pamasya pamatian ta ang pahayag nagikan pa sa Police Regional Office 6 sa aton nga spokesperson nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagdugo ma'am ang aton nga mga na-record nga incident during this ONTAS 2021. Considering na close, no? Isa ka factor dira is close ang aton nga mga sementeryo starting October 29 hasta November 2. And also, ara ang aton nga kapulisan na deployed sa mga sementeryo, paupod ang aton nga mga local government units, barangay officials, and aton nga mga force multipliers. So, sir, nanubo tuod, pero may ara natabo nga mga gagmay lang ang mga crime? May mga crime nga natabo, ma'am, pero nanubo siya, and sa record naton, wala kita isang crime nga na-record nga crime nga na-record nga ang ma-connect naton sa pag-celebrate naton sa ONTAS. Okay. So, i-compare mo siya last year, sir, na pandemic man, mas nubo-nubo pa rin subong. Mas nubo subong, ma'am, compared sa the same period ng year 2020. So, subong adlaw, sir, di ba nag-resume naman no, ang pagbukas sa mga patso, may ara pa sa gihapon na nagkakadto, sir? Medyo laka-laka na lang, and ang deployment sa ating mga kapulisan makadepende nga sa mga LGUs naton kung i-open pa nila ang mga cemetery naton. So far, ang aton nga mga kapulisan, kung i-open pa sa mga LGU sa mga patio, arang aton mga kapulisan nga magabantay. And sige-sige man, no, ang aton nga pag-support sa mga local government units. And of course, hindi naton ini-achieve kung wala sang support sa local government units, mga barangay officials naton, and force multipliers ng mga stakeholders. So, Bombo Grace, nang bangod man sining ako na ining pandemic man bala Bombo Grace dako man ang epekto, no? Bangod nga wala man bi mga tawo nga nagapadulong sa patio sa karon kay sirado ang sementeryo. Kag isa pa taman ni ginadayaw taman ang pagbantay man sa aton mga kapulisan. Yes, insakto gid mo Jireh. Ang kakatabo nga pandemic, may blessing in disguise na bala mo Jireh, pero mas nakipagitani kung wala na lang pandemic, no, kag ang mga kapulisan tano makapoy man na sila mo Jireh, ang mga katauhan tani magpakabuot na, no, kaya parang mga kapulisan hindi man mabudlayan kag may partner gid sila sa pag paluntad ng peace and order sa palibot, at the same time sa pagbantay man, no, sa kontra nga hindi makita mo Jireh mo ni ang virus na COVID-19. Amo gani Bombo Grace. So Bombo Grace, kamusta na dira sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? May mga nagka-comment diri hamal nila ko no, main ko nung chinelas nga pink Bombo Grace. Tagbila man ni chinelas nga pink. Mo Jireh tag 50 lang mga kabombo. Gamain ka mo da. So kayo chinelas gid dira biyang imo nga background dira kagid na gano no, naghamtang. So kamusta ba ko tadabi Bombo Grace? So kamusta man ang ila baligi anay? So kamusta sir ang inyo balik sir? Benta ta? Maganda. Maganda rin yung benta. Maganda. Compare Bombo Grace, do medyo hindi maayong imo signal, nag-auto-dotod. Gani. Iyan Sa tawo mo, Jireh, ito mayo man? Oo, mayo man ko na ba mo, Jireh? Kay medyo nag-auto-dotod kay na, no? So far, mayo man ang... Mga 5,000 euro. Mga 5,000? Isang araw lang yan? Oo, ngayon? Ngayon, mga plus euro. 2,000? Medyo maliit or ano ngayon, Mahina ngayon. Pumunta ito Tagalog ako dito. So, wala bang discount pag bumili ako ngayon? Oo. Abala sa birthday mo. Birthday ko, wala bang dyan, discount? Stress na nun. Wala Bombo Grace, hindi na pag-ayo ang 50 ay okay na nasa chinelas. Pa-birthday ko na lang, daso na lang ako, baka mo, sir. So, kamusta ko na ilabaligyan? Ay, 5,000 a day man ang ilang nagkakabaligya, dira? Sir, according sa kayo naman. Ano mga tanong?
Istorya sa. So, mamasere, according sa iya, naligan niya adlaw, 5,000 pesos ang ilang adlaw. Kung sa mga adlaw, 2,000 pesos, kaya gaulan. Kaya, ang mga kauturan, ang feeling na lang ang mabot, no, kasama sila. So maayo man gali Bombo Grace, no, kaya nagalapaw man linibo ang ilang nga nagaka-binta kada adlaw, given nga wala pa no Christmas, no, ko naumanta nga kung maglapit na ang magbula nagidbala sa Disyembre, madamo nagidira sa mga magabakal bala sa mga exchange gifts. Kasi nga po sir, according kay Manong, mahal ang rental or ang pwesto. So Ay, hindi alam, pero kung hindi na lang sa mahal. So, mamasari ko, ibawi lang man. Oo, ako na. Alas ano na sila Bombo Grace nagasirado? So, naglambot na patak na yung oras natin sa last this curfew hour. Bakit ka nagtatagalog? Ang oras kayo So, masirado. Ha? Bombo Grace? So, wala namang tao dito, bumusere. Sige. So, pero wala na sila gina-checkyan dira Bombo Grace ang aton nga mga otoridad basi malabihan sila nga bukas pa bela pa na curfew o kung nagsugod ng curfew. Wala man bumusere, pero nagsirado naman sila bumusere. So, kamusta dira iyang tiyempo? So, bumusere, kadina, no, pag-report sa una-una, awan sapon, sa subong, nagkatalithiman sapon, kagad sang bumusere, do may kalatanan, nagamay, madandaw na sa kaglaka na lang kita ang mga nagalabay ang mga tursiklo, bumusere. So, manglibaron man ang mga dalanon sa salamat. Yes, bumusere. So, live kita diri sa Bacolod City ang nag-report para sa pamalasado ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basaradso. Bombo. Madamugid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Baton sa mga balitang natipon sang patrol. 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamugid nga salamat sa pagupod sa amos nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz no subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live sa mga nagamonitor maayong gabi kaga stay safe gid kita tanan. Magabaling luwat wa sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes para sa pamasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun,
network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the